Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:40. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Kunsays. Upgrade your immunity. Do it with Kunsays. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:42. Mayong gabi, kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, scenario na kita sang panahon, sining adlaw sang biyernes mga kaksyon. Kumusta hontang palibot naton? Daw puwerte gihapon kapaang, ano? Apisar mga kaksyon nga ti sa nahambal na naton, naga-amat-amat na kita nga nagasulod iya sa maulanon nga panahon. Pero mabatsyagan gyapon ang tuman kapaang halin sa mga oras sang alas 10. Tob-tob las 4 sang kahapunanon. Action Firing Line. Alang-alang pa ko ng aton sining ang aton sining Provincial Disaster Management Program Division. Sige lang no problema. Kaya nga aton sining makoturan nagapanilag man sa lakat sang panahon mga ka-aksyon. Una sa balita. Una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:43. Antes kita formal nga magpangalagad sa mga gabi, gina-invite ko gidang tagsa-tagsa sa aton sa pag-monitor kag pagduko sa aton sining ulo, mamati kita kag mga muyo kita. Diyos Ama namin, lumalapit kami sa iyo para sa aming kahilingan na kami ay iyong proteksyonan laban sa 2019 and coronavirus na kumitil na ng maraming buhay at nakaapekto na sa sangkatauhan. Nananalangin kami para sa iyong biyaya, para sa mga taong inatasan na pag-aralan ang kalikasan at ang sanhi ng virus na ito. Gayon din, upang mapahinto ang patuloy nitong paglaganap. Gabayan mo po ang mga inatasang mga laga sa kalusugan na kanila nawang magampanan ang kanilang tungkulin ng buong husay at may malasakit. Gabayan mo po ang mga kawani ng pamahalaan at ang mga nasa pribadong institusyon sa kanilang paghahanap ng lunas upang masugpo ang epidemyang ito. Ipinapanalangin namin ang lahat ng mga naapektuhan
Nawa ay hilumin mo po ang kanilang karamdaman. Ipagkaloob mo po nawa sa amin ang iyong biyaya upang kami ay patuloy na makagawa ng kabutihan para sa lahat at makatulong sa lahat ng mga nangangailangan. Ipinapanalangin po namin ito sa pamamagitan ng aming Panginoong Hesukristong iyong anak na nabubuhay at nag-ahari kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Maria, aming ina, at tulong ng mga Kristiyano, ipanalangin mo po kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mo po kami. San Roque, ipanalangin mo po kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo po kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo po kami. Amen! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:45, mga kaaksyon, subong adlaw, yari na kita sa Biyernes, Mayo 5, 2020. Gina-remind tagid ka mga utod na to, no? Sa maniho sa mga salakyan subong. Kuan lang mata sa lugar, hinay-hinay lang, kay do ka uso naman subong sang aksidente sa dalanon. Kung may bululik doon, ginman action hands, pasiplat lang gamaya. Pero balik gihapon sa highway ang mata para layo sa disgrasya. Una sa balita. Una sa aksyon. Anyway, sa monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Bukas naman ang aton sa nga Facebook page pagya sa aksyonradiobacolod.com.ph. Sa web naton, bisita kamo to kay makamonitor man, makabasa pa. I-follow lang amon sa nga Twitter account na makaksyon Aksyon Radio Bacolod ng sa gihapon. Kag sa mga texters naton 093822555017. Sa aton sa mga viewers via Facebook na subong nga naga-monitor. Kung gusto niyo magpag-greet dira or may mga opiniones kamo dira, etc. I-type nyo lang dira sa comment section. Akong bahala karon dugay-dugay, pero hindi lang ko magpromisa sa inyo. Kay kung kaysa doon di ko malabot basa. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Onboard na, top last waving tak na sining gabi, sit back and relax, upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba ang dalag ko nga balita lokal nga hatagan naton sang pagtamod subong gabi mga kaksyon? Diri sa syudad sang Bacolod, i-check naton abi ni karon mga kaksyon kung ano ang reaksyon sa aton sining Committee on Education sa palayag ni Presidente Rodrigo Duterte kaina nga kung wala sang bulong si COVID-19, wala klase. Ikaduha na nga tiniyon action hands ngayon palayag niya ini sa press briefing, ti kainagin sulit siya naman ini. Although nga suno ya kay Presidente, congratulates niya, kag gina-idolize niya ang tika nga ginahimo sang Department of Education, pero kinahanglan nga tun-an anay ini sang maayo. In short, on my own opinion, hindi tapag isugal ang aton kabataan sa sining pag-eskwela kung hindi malang sigurado bangod sining COVID-19. Aksyon Firing Line. Sa iban nga balita, mga kaksyon, lokal, diri gihapon sa Bacolod check naton karon kay magluwas sa nagligad tong adlaw nga na-interview naton si Councilor Wilson John Gamboa Jr. nga ginapaexplikar ni Direction Henso ay don't know kung nag-experience ka man sa pagtimbuok sang balayran sang Seneco bill naton subong or kahapon si Councilor Simple Distrito nagduso man sang resolusyon, hindi niya ka-explanation kundi nga pamatukan gid ang pagsaka sang Seneco bill. Action Firing Line. Gusto ni Distrito yang waay gid sang saka kay ulo average lang ang obra nyo, pagkatapos pati mga balay ito nga wala galitawo nalakip nyo pa sa average na nga ginsuma. Damo nang Botsilingon Balan Distrito, siya hindi pwede. Kinalang pamatukan ta ini. That's why nga mayara kita sang resolution nga ginduso kagin aproba kahapon nga adlaw, June 2, nagligad nga adlaw, Miyerkules. Kaya para ini sa
tuman kadamo nga reklamo sang mga konsumidores. Action firing line. Samtang diri gyapon sa syudad sa Bacolod, Police Station number 2, napalagyuhan sang priso ho. Ang ila sining prisuhan dira nga baral o kon kabilya. Anong tawag sina? Ginbingat lang sang pa do si Kwan sa action hands. Dang kita mo ng higanti nga dako-dako, ginamoy lang ng kuano ang brandil. Akagwa sa dayon. Sa kadamuan sang priso, siya lang ang nakapalagyo. Action firing line. Ang police station number 2, di man nabag-o sa ton. Kaya nagasulod kita dira, pero hindi kuya priso, no? Nagalantaw kita balita. Do ko namo man na pulis da. Do mo na nga division ganida nga di ka makitaan nga maglabay-labay kada sa pinaka in front gid mismo kag pinakapagsulod mo da bla. Makitaan mo da mga lamisa malanada pero nga away gid masiplatan nga nagpalagyo atong isa ka priso, no? Action firing line. Sige, check ta to ni karon aksyon. Ayo on ta karon section Eden na boso abi. Kay siya gani nagtuto kay na pati mga bulo bingat-bingat ni nga word do ako sa iya ko naging kuha mo. Ginbingat ko no ang kabilya mo nga nakagwa ato. Ano kadako ning tao daw tungaw gurok dako ning daw kalusot lang yaw. Action firing line. Basi gamay ning nga tao gro pa check ta action Eden karon. Samtang mga kaksyon sa Nopo porting lagaw ho ni Police Colonel Romy Palge diri sa probinsya sang Negros Occidental. Hindi lagaw nga nagsuroy-suroy lang gid kundi po sa iya sini pinakaunang adlaw sang trabaho diri sa Nopo bilang OIC, Officer in Charge. Ginlibot niya kag ginbisitahan niya ang mga police stations. Ago di check kung ano ka preparado ini in terms sa tanan nga mga trabaho sa matag adlaw nga tanan. Action firing line. Samtang sa syudad sa Bacolod, mga kaksyon, hard copy sa mga sang mando ho, nga nagadomili sa mga senior citizen kag mga below 21 years old nga makagwa sa puloyan hulaton sang Bacolod antes maghimo sang nagakaigo man nga aksyon. Sagi paninilaya ka para sa akon doon din naman ni dapat gidya tutukan nga mo sa ni kon pilang edad amo na di naman ni mga tao naton di naman ni sila gurong ibanda mahambal naton nga way naging sila ideya sa sitwasyon ta. Kung sagi man sila pinadungol, ti problema na nila da. Remember nga kung sagi kamo ka pinadungol da, nga ginuwa kamo nga nagaedad kamo 60 pataas, 21 padalom, nga bisan hindi man gani, guro importante ang ginalakat nyo, kag magkala hospital kamo gani, bangod sining COVID-19, hindi balaya kay gagastuhanan sang gobyerno ni kung hospital kamo, inyo na blagasto. Sagi kamo kalibot da, with or without sa mga EO kag mga kung ano nga mga circular memorandum circular nga inyo kung nagapanilag kas koglingon mo da nga malikaw ka sa COVID-19 sa gikimok gwa man suliton ta hindi kagastuhanan sa gobyerno nga mahospital timo ang lain pagina imo nagasto kung matigok ka pa. Action firing line. Trabaho sang si DRRMO bilang preparasyon sa tig-ululan epektado na no apektado na bangod sa COVID-19. Laban gini. Good. Sige. Dudutayan ko pa mabasahan ng lain na ng isa gini. Action firing line. Direya sa probinsya sang Negros Occidental, mag-action check man nato ng mga balita with action Marlon Henovia. Negros Occidental, ginpadalaan sang repatriation procedure sa mga locally stranded individuals. Aridamo maniyo. Sa sa 8, Lunes, no formal na gin mag-umpisang maglinupad ang aton sini mga domestic flights mga eroplano naton daw na kulbaan mo ring kulubaan gidya sa part sang COVID-19 action hands. Hindi kay mga lokal lang mismo pero sa aton diri nga nagalinibot subong na okay pa ni. Pero kon linupad na mga eroplano naton kag maglinangoy na ni mga barko from other provinces pakadto di sa aton kag hindi na naton sila mapagarpa sa mga quarantine nga ini nga 14 days nga ini. Amo niya ang kululbaan nga husto. Action firing line. Why tayo naga-discriminate from Cebu province mga kaksyon? Di kabalo naman kamo guro kung ano kang anong sitwasyon nila to kon COVID-19 ang pagahinbalan. In fact, ulihi sila sa status ang ginatawag ng mga community quarantine. Kita naka-modified general community quarantine na kita in short ambot silingon sina mulumanghod na lang ini siya sa ginatawag naton nga new normal.
Magambal kita nga new normal, ang pinaka mga protocol na lang nga sundo na tondra sa new normal, amo ni ang pag-usar sang face mask, kag ang social physical distancing, kag ang pagpatuman sang curfew for minors. Magluwas gid lamang kung ang lokalidad gusto niya nga curfew for all ages mga kaksyon. Pero ang syudad kag probinsya sang Cebu makaksyon, nagapabilin sila sa General Community Quarantine. Tira ka experience naman kita kung anong General Community Quarantine. Medyo mahugot-hugot gyapon, may mga restrictions nga dapat pagasundon. Agod nga sa gihapon, ining si COVID-19 hindi gid basta-basta nga maglinapta. Action firing line. Last 6:55 sa aton sini nga pagpangalagad, iban nga mga balita naton karon ni check man naton na. Kadamo sa nagapinamangkot sa aton balita bala sa barangay Tuoy, syudad sang Himamaylan. In fact, kahapon ining adlaw ginratsada balita reaction Alvin Grava. Pero namangkot pagid sila liwat kung kumusta ang pag-file sa ikaduha nga round sang kaso. Action firing line. Halit gining sapsap ngayon mo, no? Nagkalahalitan ang mga kapitan, mga BHW, secretary kag iban pa, no? Ang barangay Tuoy Himamaylan dogin kapulan gida sila sang kaso. Action firing line. Kadua gid sila kasuhan da daw una 4 or 5. Ing ikaduha 3. Ay nano nga sitwasyon ini. Si COVID-19 sa pagkadaghan gid sang nahalitan mga kaksyon. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Balikan ko na karon sa aton sini nga pagpangalagad ang amo ya nga mga balita lokal diri kita nay paamulya sa national. Masyubis ko anay bago malanigin showbiz galing ni action ano. No, kadamo sa mga artista yang nga nagpamatok sang anti-terror bill action ano, pero tino sila ni Aisa Subirano, Heart Evangelista, ano ala niya? Liza. Oh, di ko bigkwan eh, mas kwan ko eh, mas kilala ko ya ang mga laki, ang artista action hands. Laki. Sa mga babae, doon di ko sila kilala, pero kung mga lalaki, ay, halos na lang kilala ko. Action firing line. Si Liza Ina. Sino pa tong iban? Heart Evangelista. Kadamo lang. Abi pag artista, pag himo na kamo pelikulada kailan tawon tan, okay na kamo sa gikahilabot sang terror bill nga ni. Dala lang kwasta. Yung sagi malantaya ka kulo komentar, kung ay malantay may mabulig, abi paghipos lang ta. Action firing line. Kabalo ka, gay mo laying aton sa nga gobyerno, hindi man guro nga para ibutang kita sa critical nga sitwasyon. Action firing line. Simple malang explanation, galit kay na ni Police, ni Colonel Inocencio Pasaporte sang Philippine Army. Siya kung ikaw, isa ka tao nga hindi ka man niya violators iya, way ka man gay mo sala, sino mamadakop si mo man? May anti-terror bill man o kung wala, duway man niya may matandog si mo da. Action firing line. Baka damo sa mga sexy nga mga artista to kay nang pinanglawag na action an, way ko na lang pinanglista ganito kay do mo kung gana pero do kanami man ni chismisan. So sa hambal ni Inocencio mo na, siya duway kagid blahadlukan mo. Sa paglantaw ta palang daan, terorista ka haw? Naman. Di blaksyonan? Ikaw artista ka man, terror ka haw? Terror ka hindi? Hindi. Di dapat nga madlo ka sa anti-terror bill? Hindi. Action firing line. Basic ka tama, may kagidya dapat pa kadalman sa musina, no? Di bla? Dra lang ko Dire kita sa Shabu. Amo ning delikado sa Shabu. Kay didto ya sa Marilao, Bulacan, simple lang 5 billion pesos nga balor sang Shabu tigayon nga nadakop sang otoridad. Ang nagapanag-iya amo ning isa ka Chinese national kag duha ka mga Pinay. Action firing line. Ang pagbaligya nila Shabu may koneksyon ni bala sa mga anti-terror bill nga ini. Suyop niya. Tingang gindakop man sila bangod nga violators sila. Gahimo sang katuntuhan. Action firing line. Simple as that. Tapos ang istorya, di ba? Sa agigite pagamos ning anti-terror bill nga ini. Action firing line. Sa ibang nga balita mag-aksyon sa aton sa nga pagpangalagad,
Si Presidente Rodrigo Duterte, ari mayo nga balita ini, kay nabuksan niya nga dismayado siya, matapos mahibalan mga kaksyon nga ang mga nagkalamatay, nga mga health workers because sining COVID-19, ini mga frontliners, ang ila sining nga mga ayuda, purtik hinay. Ang nagkalamatay ka nagkala-hospital, kundi maging promisa ng gobyerno nga ti frontliners, sini sila, kinanglan natagan sila sa nagakaigo, iyang natawag naton suporta. Di man nagkalamatay, duway gyapon ka gios, iya pilagabilog patay, do 30 sobra man lang tong patay, do wala gyapon na kagios ang ayuda para sa pamilya. Action firing line. Ang bali Presidente Rodrigo Duterte bao kahinay gid, no? Kag dismayado ako. Siya, DOH, sabi pagka-check siya abi. So, nung di amuhaw, amo lagi ng trabaho niya, mga tag-ayuda, budlay pa. Pero kung eleksyon, ini, kilat ko. Action firing line. Dayon man sabat ni DOH Secretary Man Kaksyon Duque III. Habaya kuon ko na lang ng kapalpakan sa mga tinawo ko. Action firing line. Siya, ako na lang ni mag-ako sang responsibilidad nga ini. Habaya ako na lang niya. Hambal ni Duque. Siya, suguon ko nila liwat. Nga trabahoon gid ini 30 sobra lang to nagkalamatay. Tagaan mo lang ito, 1 milyon to, 100,000, kagano to. Ano gibing proseso sa naman? Action firing line. Konway sila pitka ni Presidente Rodrigo Duterte. Wala, gidya mato-mato man yung mga tao, magililiyo, sobra nila. Action firing line. Amo na kong case lang aton sining mga nagatrabaho sa gobyerno, ng mga tamaran. Action firing line. Wagid sayod di kong kisa kung maginamo na pirming batasan tamo, no? Nga amo lang ng trabaho sa pag-process lang gid sa paghatag sining ayuda sa mga nagkalamatay or para sa pamilya sa nagkalamatay sining mga frontliners nga ini. Daw hindi pamahatag gila yun. Action firing line. Pero maki-update kita maka-aksyon sa coronavirus diri sa pungsod Pilipinas as of today. Mayroon na sang 20,626 ang nagpositibo. Ang naka-recover diri naglabot naman sa 4,330 kagang patay naglabot naman sa 987. Action firing line. Nagasaka gihapon ang numero mga ka-aksyon diri sa pungsod na Pilipinas. And we are hoping amat-amat nga mabuhinan ini. Bisa nagadugang siya kadadlaw, kung jutay lang ang nadugang nagapatimaan nga nagaamat-amat dula si COVID-19. Action firing line. Samtang sa bugos naman nga kalibutan, lakip na diri ang pungsod Pilipinas, naglabot na sa 6,724,096 iya ang positibo sang COVID-19. Gamay lang background liwat. Nagumpisa ining COVID-19 nga nagwagid is December 31, 2019 until today. Dito nagumpisa sa pungsod China ini, no? Kag sila tong una gid nga taon, pero subong daw Mayo nang yuhom nila to. Ang naka-recover mga kaksyon naglambot na sa 3,267,534. Ang pinakasubo diri action hands kay ang patay, Diyos ko, naglabot na sa 393,553 sa sulod lang sang 5 tob-tob 6 ka bulan. Action Brian Morden. Action firing line. Ang mga update naman naton dito sa mga kapungsuran, tinagapanguna sa gihapon subong ang pungsod sang Amerika, United States of America, nga may ara na sang 110,179 mga kaaksyon ang nagkalamatay. 110,000 179 na ang nagkalamatay. Dogin kwan subong ang Amerika action hands mo dogin aratay bla magluwas sining coronavirus. Nagarayot pato sila subong. Nagailinaway pato sila subong bangod sa ginhimo sang isa nila ka pulis sa isa ka itom nga kano. Porting linagsanay ito gamay sing tingki to subong to nagatinampaan na ito sila.
paano nila mapatuman ining social and physical distancing? Kundi mas naglala pagid si coronavirus. Action firing line. Grabe, no? Ang nagasunod sa Amerika, makaksyon, may pinakadamo sang patay among UK, nga may 39,904. Ginasundan ini sang Brazil, 34,039. Ginasundan man ini sang Italy, nga may 33,689. Ang Spain dire may 27,133. Nagasunod man diri makaksyon sa kadamuon ang France nga may 29,065. Ang Mexico may ara sang 12,545. Kagang Belgium makaksyon 9,566 na. Ang iban nagalalapaw man sa 5,000. Action firing line. Masubo nga hitabo sa sining henerasyon sa bugos nga kalibutan makaksyon ining si COVID-19. Action firing line. Sige, aring isa ka pag-update naton bangod ara na kita sa Hunyo 5 subong. In fact, ikalima na ni kadlaw sang nag-umpisa ang online kag tawag sina gani texting and calling enrollment sa ngaton siring mga ginikanan sa mga manunudlo. Agod nga ini sila ang maka-eskwela sa palaabuton iya nga Agosto 24 sa masunod na nga mga binulan. Action firing line. Kag sa nahambal naton mga kaksyon, ang ini nga pagbukas sang klase. According to Department of Education, Secretary nga mo si Leonor Briones, wala sang face-to-face nga klase. In short, wala sang mga kabataan nga magpadulong sa mga buluthuan agod nga mag-eskwela. Gintawag ini nga blended gani mo, no? May ara sa mga inisyatibo, may mga options nga ginhimo ang DepEd agod matigayon gid lang ang pag-eskwela sa mga kabataan despite sa mga kabudlayan sa sitwasyon subong. Sulito naton ang ginpapilian amo ini ang modular. Magambal kita nga modular, magahatag sang learning materials si maestra o kon si maestro sa estudyante kag didto tun-an sa ila sini nga puluyan. Daw nag-homework ka lang. Mga tuon dira sa imo, amo ang imo sini nga mga ginikanan, utod kag kung sino man nga available dira sa inyo sini nga puluyan, amo mga serbi iya nga manunudlo. Si maestra kag si maestro amo naman ang mga-provide sa mga materials kada semana, kuhaon kag islan sang bag-o according iya sa aton sini nga mga interviews, kag i-check ang kabataan kung ano ang ila sini hindi nahibalaan kag ano ang ila sini dapat pagid nga hibalon. Action firing line. May mga updates sa aton sini nga mga teachers sa mga estudyante. Ang isa diri amo ini ang online teaching mga kaksyon. Via online, internet, gamiton naton nga dapat may wifi or internet connections ang mga puluyan para maka-online si estudyante kag makapamati sa kay maestra o kon maestro. Action firing line. Sa din, according to DepEd, sa mga interviews naton diri, magabutang sang pila ka mga wifi connections sa mga lugar agod nga maka-connect ang mga kabataan kag makatuon. Sa sina nga paagi daw mabulubudlay ina, daw mabulubudlay ina kay mismo gani ang PLDT gani wala gani isang linya sa ila sining mga connections sa mga subdivisions, sa mga pila ka mga squatters area pagkatapos mabutang kay mo yung wifi. Action firing line. Sang iban pagid nga option nila amo ni sa TV and radio nga setup mga kaksyon. Sa dinti mas may kabudlayan pagid ini para sa akon. I don't know sa ila kay tikon sila pamatian ta daw kahapos lang. Action firing line. Pero kon padalman mo gid basi kung gisa na masalaan ka pa buangit blasang sagip pinsar kung paano nila plastar ini kiti may kakulangan kita sa mga resources kung kaangay sini. Action firing line. Amo na mga sit-up mga kaksyon ang ginpalayag sa Department of
education. Ako mismo nagadayaw ko sa DepEd, nga man, ginaporsige nila. Hindi sila gusto nga mga kabataan mabihind sa ila sila nga pagtuon kag pabayaan nila. Ang mga manunudlo naton, may mga sweldo ini sila. Ang DepEd nagalantaw, alangan mo na karon swelduhan talang manunudlo nga hindi gid tayo magklase sa mga options nga ini. Action firing line. Check to action hands, no? Kay kung wala bukas ang klase, kay tinahadlok sa COVID-19, ang sweldo iya sa mga nunudlo, iya padayon in action hands. Hindi mo na iya mautod kiti mga regular inis la tanan-tanan. Action firing line. Ang disgrasya lang din ang mga pribado nga mga buluthuan nga ang mga teachers dira mga sideline gid lamang. No work, no pay man lang ang mga teachers man hindi na sila yung mga regular kay ginis la mga board passers mo. Action firing line. Nang nami dire sa public schools. So giniidiyahan sang DepEd nga dapat maka-eskwela gid lang kabataan, which is ako mismo pabor gid ako. Kay nga aman para hindi maulihi sa edad. Kabalo kang pag-eskwela te kinahanglan ang edad nato maka-graduate ta sa amo siniho para makaumpisa kita kag makatrabaho kita kag makapundar kita para sa aton sining buwas damlag sa aton sining future. Action firing line. Di kon maulihing kabataan medyo pigado, na? Medyo pigado pero kon mga mo nga sitwasyon duway kagin man di basulo na. Action firing line. Lariho man tanan-tanan diri nga problema gid. Anyways, so amo na ang DepEd kuha na gid mo preparado na gid kag gusto na gid nila magabukas ang klase sa Agosto 24. May ara na gani sila sang ginpatigayon nga virtual Brigada Eskwela nagumpisa sang Hunyo 1 last Monday. Kagiban pa nga mga hilikuton sa aton sini mga manunudlo. I understand mga manunudlo naton subong preparado naman sang ilaw sini nga dapat pagahimuon labi na gid sa pag-provide sa mga materyales para tun-an sa mga kabataan. Action firing line. So, amoy na ang mga isyo subong nga kadamo pa sa mga ginikanan subong nga indi gid pabor. In fact, kadamo sang ginikanan nga wala nagpa-enroll sang ila sini nga mga kabataan. Action firing line. Ang mga rason nila ti kabudlayan gihapon, no? May kabudlayan. Kay maghambal kita modular, hambal sa iban way na kami tiyempo gani mag-ubra. Way na kami tiyempo gani magpangita income pagkatapos kami pamatudlo sa bata namon. Action firing line. Siya more on pagid sa sa internet. Way kami gani idulot sa babaw lamisa da para ikao namon mapaload pa kami para may internet connection kami. Action firing line. Kadamo lang sa mga rason, TV and radio. Hambal sang iban, duway kita time gid nga magtutok lang gid nga magpamati, dira kalabay-labay mala ng aton mo. Daw mo na bla. Ina kun way kay gid trabaho kag ang imo nga routine everyday pamati radyo kag lantaw TV kini favorable sa imo. Action firing line. Pero paano ina ma-control ang mga kabataan nga mag-eskwela sa amo sila mga kaksyon, ano? So nagligad nga simana, mismo si Presidente Rodrigo Duterte nagpalayag nga kung wala pagidman sang kasiguruhan nga may vaccine o kung may bulong ining si COVID-19, much better siguro nga hindi lang ta magbukas ang klase. Pero way naging pamatian sang ila sini mga saya sini nga mga kwan, aya sini nga mga tinawo like kwan na DOH Secretary Duque nagpalayag, safe lang kita, President, ma-open ta klase. Action firing line. Si Attorney Harry Roque ginbali yaman. Hambal niya, may klase gyapon. Mas labi na gid si Briones nga nagpalayag nga buksan ginaton ini. May style pa to si Briones kini hambal niya nga manghatag ta laptop. Way ka mo nga ka-provide laptop sa mga manunudlo nyo. Pagkatapos tagaan pa mga estudyante daw ka tayog, no? Action firing line. Hindi tagani makapatindog sa mga bulutuan nga way tapundo. Hindi tagani kapaobra sa mga libro to nga mga dunot. Hindi tagani makapatubod tubig sa mga eskwelahan ka wala pundo mga tag pa laptop. Action firing line. Ang ipanghatag mo laptop, Madam Briones, ma'am, itagua lang na pundo da kay pagbukas ang klase nga normal na gid sitwasyon tahala. Ipaobra nyo na libro, ipatukod eskwelahan, paobra nyo bangko, ipaobra sang kahapusan sa mga estudyante. Hindi nyo nakasagi ka palak magbaka laptop kay pagkatapos sining COVID-19, anong tanang mga laptop na panglampos na? Action firing line. Di naman na mapusla naman na kahit ma-face-to-face naman kita. Kag sinogin may mabakal sang laptop ngayon na ang gobyerno, i-provide sa kabataan, okay, good gid na.
Sino ma-provide sang load? Action firing line. Last 7:14 sa subong yang adlaw, liwat naman naging palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga kung wala pa ginman sang vaccine, why lang ta klase. Siya nag-doubt ako kung masarangan sang pungsod Pilipinas kag preparado na gid bala ang DepEd sining blended learning nga ini. Siya kung ako lang palantawon, hindi lang anay. Siya kay kadelikado pa sang sitwasyon. Pero nambal ni Duterte sa ka-very good sang alternatibo sang DepEd. Ngati ang pamangkot diri ang mga plano nga mga mag-provide sa amo sini nga pasilidad sa mga estudyante abi ma-cover ina sa bugos nga Pilipinas hambal ko gidaw. Pila ka milyon dan Sir Ilre iya ang mga learners naton, ang mga estudyante naton pila ka milyon ini tagaan mo ya laptop. Action firing line. May tani ko ng bilis ang laptop Action Hands tag isa ka gatos na sa kilid do kay abisan ako ma-donate ko na 30 ka bilog laptop. Action firing line. Ti pinakabrato subong nga laptop sil El Rey, guro ara guro sa 12,000 15,000 guro. Ang pinakabrato guro nga laptop nga ina. Ti guro nakita ni Presidente Rodrigo Duterte nga mga resources nga ini, den tani puluto ng pundo, nagaagod-agod kita gani sa pagpanagtag sang food packs kag sang ayuda sa mga apektado sining COVID-19 mang purchase pa kita ka laptop. Action firing line. Ang technology nga ni suno kay Presidente daw ka budlay. No hindi pa kita preparado, that's why nga tun-an ta ini sang maayo. Ang ini nga mga tika nga ginahimo subong sang DepEd. Action firing line. Kung ako gre pambalon, dapat naghambala lang si Briones, why na lang tanay bisa mga online, why na lang ta sang TV, radio, tanan kita Action Hands, modular kita. Ina do hindi pa na posible. Action firing line. Kaya na mas hapos gini ng modular, pabadala mo lang ng imo yung akwan mo. May magini kanan, gini yung atikon, hindi ka mapaeskwela sa bata mo, ti modular, pinakhapos na hindi ka pa, ti imo na problema. Action firing line. Pero kung mag-alalangay ni tarantanan, hindi man tayo mag-usik ya pundo, gidya sa wagid kapuslanan, kay ti, sa nambal naton si COVID-19, nagalaom, gidman kita ya, nga dason nga mga tinuig madula gid man ini siya kag makabalik kita sa super normal nga sitwasyon. Action firing line. Anon tani mga laptop nga ini? Ipanghantal tani balik sa Department of Education. Libre ini for the students kung matigayon gid man. Amo nang dako nga pamangkot dira mo. Kag kon libre gid man, ayhan tapos sa COVID-19 bawion tani anhon tani. Action firing line. May kon pagkatapos si COVID-19 ang barter community sa Bacolod ara lang yapon kay pabarter ta na lang ni. Kay basi mabayluhan pa ni utan kag mga kararuton to sa mga utod to sa uma. Di kon way nakaroon ang barter communities Bacolod. Pero tani pang lampos ta na lang ni. Action firing line. Kanami actually sang alternatibo pero sometimes makit-an ta medyo palpak ba na no? Action Brian Morden. Action firing line. I-check ko biyak si Councilor Renisito Novero mga kaksyon tonight. Kay si Councilor Novero isa ini sang nagduso nga kon pwede lang ipaiway ang pagbukas ang klase sa Agosto 24. Magluwas kay Novero mga kaksyon ang probinsya sang Negros Occidental nagpagwa man sang statement only. Now statement gid lamang si Governor Jose Eugenio Lacson nga kon pwede ipaiway ang pagbukas sang klase. May pila ka mga probinsya man nga may kaangay sini nga mga manifiesto kag sentimiento, mga mensahe kag ginpadangat nga mga communications dito iya sa National Office sa pagpaiway sang klase. Action firing line. Ang iba na sabat na gani nga titon nila proti hanggang tuon manang ang pagbukas ng klase ara man sa gihapon, no? Pero do okay naman ang taning halos tanan o galing kiti subong mismong presidente do duha-duha siya sang sitwasyon sa ikasarang sang pungsod Pilipinas labi na gid ang DepEd. Tiya dapat guro lantawon tang ang senaryo kag sitwasyon ta kon mag-inano sila. Action firing line. Last year, 18 Action Radio, Philippine Standard Time, mga kaksyon. Sige, hindi pa available si Councilor Novero. Balikan talang karon dugay-dugay. Sa aton siring pagpangalagad subong iyang gabi, mga kaksyon. Sige, standby lang ka muna. Kailang buton ko gini siya karon. One time reaction an, basi naka-open na, no? Check biliwat. Si Councilor Renisito Novero para matalalapod tani kag ma-connect tani nga ton sini nga issue subong nga gabi. Action firing line.
Kay kadamo dan sang kuano. Hambal sang isa di si Madam Grace hambal niya. Hambal niya si Ma'am Grace Cadorna. Halya, we need a good connection bago ang mag-laptop. Gaigod internet hindi mag-intindihanay. Husto ina. Tsakto ina. Kung kisa na gani, bisa naga-Zoom meeting lang kung kisa kami gani diyo, Action firing line. Ina mga connections na ka mga baskog na, pero hindi pa maintindihan kung kaisa. Ay, suskoti, maginamo pagin sini. Ano na lang, pinaka-milyon ang mga-connect na mo na, ay, galibog ang ulo ko. Pero sa modular, wagid ako to kontra. Baskog na baskugan ko sa modular kay para lang gid ang kabataan makatuon. Sige, go ahead. Balbala. Action firing line. Online sa firing line. Sa aton nga linya, the good Councilor Bacolod, Attorney Renisito Novera, Committee on Education. Councilor, good evening. Good evening, Action Bri, kag sa inyo bilog nga management and staff sa aton mga maukod kag palangga. Kag palamati, mayong gabi sa inyo tanan. Una-una, Councilor, salamat sa mga time sa buong gabi. Kumusta, Councilor, kumusta itong imo ganing padala nga communication nga dapat ipaiway talang anay bing pagbukas ang klase kung hindi pa naton sigurado ang sitwasyon naton bangod sining COVID-19, Councilor? Well, ako nagapati nga gintanaw kag consider na sang ITF, maybe sa presidente also kung nabasahan niya to kabay pa. Pero ginsumiter ato sa Senado sa ilang Senate hearing that resulted to the passage of the bill na naghatag authority sa kay President Duterte sa pag-suspend sang opening sang classes. Mm-hmm. Although wala kami nakabaton sang isa ka any officially transmitted communication from any national agency acknowledging receipts ang amon resolution. Mm-hmm. Pero ginpadala ta namon dayon with dispatch after we pass it. Ay, so Because why- I think day after. Mm-hmm. Ikaw, Guru, kagin managala o may Councilor nga mapadalaan kagin sulat nga huon na bato na namon pero gapati ka mo nga nabasa na to nila ang mga tinutuyo nga ato dito na sulod sining kontenido, Councilor. I believe that. Kaya ginpadala man to namon gilayon. Mm-hmm. Kag usually mabatonan magina nila kag mabasahan. Mm-hmm. Kag in fact siling ni Mr. Barlito Rosarial, ang principal sa ato National City High School, Bacolod City National High School, kag I think ara sa position of leadership sa pilog ng pungsod association sa mga school teachers. Ginsumiter to nila nga akong resolution, ginpirmahan nila sa mga pila ka mga leaders all over the country. Okay. Kag sumiter sa Senate hearing supporting the bill for the bill authorizing the President to suspend the opening of classes. I see. So, isa to guro sa mga basihana nga gintamdan nila, Councilor. And Possibly. yes, oo, sa nagligan nga si Manang Bali Duterte kung may vaccine, hindi tak sigurado kung pwede hindi magbukas ang klase. But despite sang statement iyan ng isang presidente, si DOH o kon si DepEd Secretary Leonor Briones nagpadayon gyapon siling alternatibo, no? Nga pagtuon sa mga kabataan. Pero on August 2040 daw kuan gid to sigurado na gid magbukas ang klase. May mga enrollment na kita kung ano na lang ang preparation nila. Pero this morning, si Presidente liwat naman naghambal, Councilor. Siya kung may vaccine, hindi lang anay. Pero kung sa mga alternatibo nga ginaduso sang DepEd, how sure kita nga makupapan tani all over the Philippines ang mga kinanglanon nga mga parte na gid sa mga technology ta subong. Councilor, siya paglantaw ining palayag ni Presidente Rodrigo Duterte mas makabulig ining hindi matigayon gid ang pagbukas ng klase kaganong ma-suggest naton pag additional. At this point in time, it is now legally possible. Kaya antes makapasar ang aton Kongreso sang isa ka bill kag kung maaprobahan sang aton presidente mahimo nga kasubuan nga nag-authorize sa president sa pag-suspend sa opening ng classes antes na wala sing choice ang aton presidente kag ang aton secretary sang Department of Education. Bangod may ara kita naga-existen nga kasubuan nga nagamando
nga dapat ang aton buluthuan sa ilalom sang jurisdiction sang DepEd mangga bukas not later than the last week of August. August. Amo nang kasaguan eh. So amo na siguro nga si Secretary Briones, although nagakilala sang hindi nagid man practical kag hindi safe ang pag-conduct sang klaseng face-to-face, pareho sang traditional nga pagtudlo. Pero naninguha sila nga makapadayon sang pagbukas ng klase sa pamaaging hindi traditional. Ay alternatibo silang approaches dala na ang blended kag ang online system. Di karon kay napasar na nga bill kag posible na pirmahan na ni Duterte kung nadala sa iya. Kag kung wala pa niya mapirmahan, posible pirmahan niya na. Total June pa man lang. Yes. That will now authorize the President to suspend the opening of classes. Kaga mo na siguro nga may legal efficacy na ang iya pronouncement nga kung wala vaccine, hindi anay magbukas ang klase. Yes. Although, ang ako niya nga pagtanaw, ang vaccine hindi taman ni sure kung saan o gini maabot. Kung within this year, ay vaccine na ang aton pungsod against COVID-19 or next year. Di ko na munang hulatunta until the vaccine comes about wala kita sa klase. So, posible nga ako niya nga pag-psychologize kay Mr. President, ang yaya pronouncement is to give more emphasis on the security of our children and educators. Nga ginimgamit niya lang abi basihan ang vaccine. Agod nga mangin matagaan niya pagidugang nga diin no ang kusog sang kakinahanglanon sang suspension sang opening of classes. I see. But maybe ang psychology ko, if vaccine still is far from being a reality, and kung ang aton Department of Education, baka pangita na sang isagid niya ka practicable nga sistema, posible mangin uniforme sa tanan nga jurisdiction sa idalom, tanan nga eskwelahan sa idalom sa jurisdiction sa DepEd. Even without a vaccine, the President might agree to the opening of classes again. Pero, of course, tani, na in place na ang sistema kag may kasiguruhan ng aton mga kabataan kag manunodlo. Maybe sigurong palayag to ni Presidente Duterte inibala mga connections sa mga internet, ang pag-provide sang gusto ni Briones sa mga laptop sa mga kabataan, makover ayan ini tanan daw bulubog at ini mo damo nang problema man na gihapon ba yan by the billions of pesos, no less than 30 billion of pesos siguro ang kinanglanon naton da ang aton pungsod sa sininga panahon daw cannot yet afford siguro to spend much more, no? Although edukasyon sa aton constitution dapat tagaan sa pinakadako nga budgetary allocation sa aton annual budget. Pero at this point in time, como we had bled too bad and too deep sa aton ekonomiya, siguro some practical approaches mo na anay aton tanamon agud mabalance ang aton necessity for preserving our lives, and then the necessity also of restoring our economy so that later on ma-normalize na tanan, ma-stabilize ang aton ekonomiya, ma-sanitize naman ang aton environment, health environment, then we can go back to our normal way of life, although it will be a new normal. Pero ginatanaw mo siguro ni Presidente nga ining mga hambal na ni Secretary Briones, limod daw ka nami lang pamatian, daw ko hapos si hambal, pero it's easier said than done. It's fact, tuman ka budlay, kag tuman ka gastuso. So, kung makitaan sa Presidente, kung ikaw manggurbayan ng Presidente, makita mga tuman ka impractical at this point in time, you better defer until a new system that is least expensive but is efficient in
the system of educating our children still. Amo na siguro ang ma-apply. But for now, maybe the President is not amenable to the system being proposed by the Secretary of Yes. Education. That's why guro sa ambal guro ni Duterte abi pangita kapag yun sang ibang dabi nga alternatibo nga hindi ta magasto kag mahapos para sa mga kabataan. No man nagurong bot silingon niya pagida councilor no. Oo, isa sinaka-approach. Actually, Action Brian is ang natawag lang ang modular method. Yes. Nga maka-distribute sa mga hard copies sa mga kabataan sa ilapuluyan. Hindi na kinanglan ng kabataan magkadto sa bulutuan, magplete o kung maglakat. Then under that tutelage o kung pagtudlo sa assistance ang ilang mga ginikanan. Or maybe may sistema nga radio system o television system. Pero subong wala pa kita sang radyo nga ayas ang gobyerno nga magamit naton para mamati na do drama blang tayo. Pare labi na gid sa aton sa Bacolod kag Negros do kita sina nga morning oras from 8 a.m. to 12 a.m. Ipon ka mo da, mati mo da mo na or television. Di wala pa ta station for that purpose. Maybe kung may imo na gurong gobyerno for to that effect basi pa lang. Kung mag-radio and TV ka guro, doon di ka gid ka-interact, may pang-online da, kay makambal ka ma'am, dali gid lang ma'am ha. May pamangkot la ko mag-radio, sinong istoryahon mo da man? Kaya kabudlay man sa sistema ng edukasyon at Bray. Yes. Lain ang metodo sa Region 1, lain. Region 2, lain. Kay man ang kultura to, lain. Ang financial capabilities nila, ayo-ayo. Diriya kulang. Di, lain ang metodo. Kung lain ang metodo, lain man ang input. Gusto na. Kag kung lain ang input, ang output, mangin lain man. Di ba? Di, daw kabudlay man na siguro nga may discrimination sa aton mismo sa forma kag sustansya sa edukasyon. Ay, okay. So muna, no? Wala tulaton tagini kung ano ginang tikang ni Presidente Rodrigo Duterte, no? Pero ikaw, Councilor, kinakit-anta na gid man ang face-to-face to gindula na gid man kag mismo si Madam Briones sa Gambang di nalanta sa mga alternatibo nga hindi tayo makapadala sa kabataan ta sa bulutuan. Ano paborable ka na lang diri, Councilor? Do okay gid ni? Ang ako na isa subong mas practicable siguro modular approach. Modular, May mga hard copies nga mga padala homeschooling bala kag practice mo na sa iban. Sa subong I'm not saying that is the best approach. For now, but it still can be done kung ano na nga sistema. Agod lang abi ang tuyo man lang ni Secretary Briones, agod hindi pala makuntat, hindi mag-pause, hindi although gira ni subong atong ginatubang at timpos ang gira to World War II, World War I, wala man to sing klase. Klase man, Although of course, alay man nga sa isang gira, hindi man ni pareho sa una yan sa isang gira. So we can modify our system kag maybe the most efficient possible and the most practicable possible nga approach. Mo lang na siguro imuunta. Isa sina nga kung pagtanaw sa na-discuss man namon mo sa local school board ang modular method where there will be hard copies distribute ini sa mga kabataan. That's why we were talking about a photocopier nga makapadamo pala sang kopya dayon sang by the thousands to in 1 minute. O ma-copy. And then hundreds of thousands can be printed in a day and can be distributed to the different homes. So, subject to monitoring. Among gimanang himuon sa mga teachers subong kay way pataka-umpisa sining modular kag online or ano nga alternative nga metodong himuon subong may nagahambal na daan nga tiway na giniubrahon mga teacher tas subong kay ginikanan na hindi man may trabaho gini sila ya. Ang isa na ka problema, ang side effects niya sa mga private man nga mga eskwelahan. Kung hindi kaya magdayon ng klase, trabaho o sweldo. Kung hindi man pag-i-open liwat ni President Duterte kaya ang klase, isa na ka suggestion, pangitaan man isa ka pamaagi o consolation or approach nga ang mga financial
nga mga necesidades ang aton nga mga mapiktuhan nga mga manunudlo matagaan sang nagakaigo nga assistance. And our banks, maybe ang aton mga bangko can play a very major role in helping our displaced, economically displaced members of the community. Aha. Sige. At least may ideya kita kag hulat-hulat kita sa sining sitwasyon. Counselor, olahyunon ko na lang ini. Kumusta ang preparation mo para sa mga padayon ka pa, Counselor? Sino nga nag-inabot rin sa aton sa ila sinit tululugan? Schools man? Yes, nagasikip kami, kag naga-meeting kami. In fact, kahapon, sige mga meeting namon. Every day, naga-exchange kami notes sa amon nga chat group. Ang aton quarantine centers for OFW, amo magyapon ng mga hotels. And we have about 12 hotels already readied para sa aton mga OFWs, nga mga numbering already about 600 at this point in time. Then we have we have 8 public schools ang ginhanda naton para sa mga non-OFWs ng mga mga Bacolod residents na nagabalik diri sa aton. Let me announce nga kon ang mga returning Bacolod residents naghalin man lang ni sila sa Region 6 nga area. Pag-abot na din nila, hindi na sila dapat mag-agi sa swabbing test, sa swab test, kag hindi na sila kinahanglan i-quarantine. So, amo nang among ginagriyan. Rikta na lang ni sila. Kundi lang sa Region 6 na nagalin. Region 6 lang. No? Kaya puro tadi na MGCQ sa Region 6. Aha. So, pero kung nalin sila sa ibang region, let's say, even Negros Oriental kahalin, kati region, Central Visayas nga region, kinanglan kagid quarantine, kinanglan kagid mag-agi sa swab test. Grabe, no? So, on Monday, daw maumpisa na ang domestic flights naton. Paano tayo i-control, Council? Isa na sa mga diskusyonan sa meeting na gintawag ni Mayor Bing the other day, tugtog mga lapit na alas 10 kami ito natapos sa meeting. Kag ginaayo namon, kag ginaayo man sang probinsya, I don't know kung ginpamatian ang appeal sang probinsya. Sa mga ang trips, kung may mo, 3 times a week lang. Kung magsululod na di karon dululungan, kag damo abi mga, although may mga exempted individuals from quarantine and from swab test. Pero abi kung damo katama magkaridiri, kinanglan sila i-swab test, kinanglan sila i-quarantine mandatorily for 14 days. Kag kulang na kita sa aton test kits, kulang naman kita sa quarantine facilities. Correct na. Ano na ang aton pag-attender sini sa ila? So, din tanis sila pamutang. Kung wala na tabungan, bulutangan mo, surrender na lang ta. Padalahat na lang ni sila ilang mga balay. Then, masiling sila survival mode na tatanan. Na lang tanan. Dalalahi kita titanan maginamo sila. Kaya mo na gani nga nag-aayo tani ng aton gobyerno lokal, provincial kag ang city. Nga ang aton man mga ahensya nasyonal nga may kontrol sa aton traffic sa kahanginan, sa land and sea. Kung ang mga commercial flights sabi nga i-open nila kung mahimo, hindi man pagustuhan ay bla. Yes. Kaya ang aton, for example, ang laboratories ng probinsya, for example, feeling nila they can have 1,000 tests a day. Hindi kung supra sa kalibong nagkakari diri sa isang adlaw. Pila karon maubos o mag-backdown na. Kaya sa Iloilo, for example, itong laboratory nag-backdown. And we received a news 2 days ago nga dito gani sa NAIA, wala na to sila swab test. Kaya naguba man, nag-backdown. Wala na, nakulangan na sila sang test kits. So about at that time, mga more than 500 seafarers na ang nagalalin nga wala nakaagi sa swab. Imagine mo na. So wala ka kabalo, negative or positive. Di pag-abot diri, kung hindi mo pagid matest, kaya wala ka na sang test, kaya kulang na. Delikado. Delikado, good. Karon, kung tuman naman ka mo, kag wala ka na quarantine facilities, di home quarantine. Mahapos to di moon, pero mabudlay ang konsekwensya kung matabo. May God forbid. So kabay pa nga maaprobahan tong ayo, Councilor, nga
thrice a week lang kung taning flights or pagpapadulong diri sa aton. Oo, kakabay pa. Okay, intindi man kita. Kakabay pang intindihon man kita sa aton mga negosyante. Kabalo ka ini mga commercial flights. Kag ang restoration sang movement sang ekonomiya. Mga hingyo man sa aton mga negosyante. Yes, Kaya intindi man tana. Pero intindihon man nila nga while we are trying to balance our economy, ang pinaka-importante gihapon ng aton kabuhi kay kayang lawas. Correct. Anon mo lang ng kwarta kung patay ka na. Anon mo lang ng kwarta kung bisan buhi ka pero guba ng lawas mo. Diba? So, i-balance it naman. At least may ideya kita, no? Sige, kabay pa. Matigayon na tanan-tanan. Kay pag-mention ko lang kay ng commercial flights daw magabukas na ang reaction sa tao. Kibot gid sila. Botani, basi alang-alang daw ka premature pa sang panahon. Makakulog ma. Siya ha? Malinupad na sila kag malinangoy. Kabalo ka nga action Brian nga makakulog mat. Kay sa record naton bala, wala kita di local transmission ng COVID-19. Di ba? Ang mga positibo yan na record naton, ang mga nag-alalabot diri nga may travel history sa tuwa. Di karon, kung diri lang yatani, wala lang sa may nagasulod, we feel safe, secure to di yatani mo. Di pero kung may magsulod nga, kag wala pa ta control sa nila pagsulod, pagsulod nila diri, wala man ta test, kay kulang ta test, wala ta sang i-quarantine, wala ta butang gasululubran natin. Manay, matirang matibay siling lang. Amo na nga, siling lang expression, may God of mercy. Mana, grabe. Survival mode. Kabay pa nga, hindi na matabo. Sige. With that, Councilor, salamat sa mga time kag inputs tonight. Gin-share diri sa aton sa nga pagpangalagad. Mayang gabi, Councilor, kag mabuhay ka. Mayang gabi, and may God continue to protect us against COVID-19. Yes, sir. Yes, sir. Action Firing Line. There you have it, back action, Councilor Attorney Rinicito Novero sang Bacolod. Sa opinion niya parte sa palayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Latawan tani-tarantanan na kag ang pag-resume sang flights ang balito do survival ang tari kundi gini mapunggani. Action Firing Line. Amo nang tawag naton nga mansig panaguay kita diri galing kita virus ini. Pero sa aton kundi kita magtrabaho kag magwa sa puloyan naton ti mainano kita. Action Firing Line. Ang pinaka the best nga himuon ko tani pagkontrol sa pagsinulod sa mga tao anay for a while samtang nga nagapaninguha pa kita nga makakalap kag makatukib sa mga sang vaccines nga ini or vaccine nga ini. Apisar nga ti sa ibang nga pungsod bayara naman sang vaccine nga ginapang mensyonar ini sila pero di pa ta sure. Action Firing Line. Was black ay plastar ko sa inyo kami nabasahan ko isa kabalita nga may vaccine na sila dito actually ma-produce na sila gani for pila ka kwanto millions ato billions na nga ipadala sa mga pungsod gid nga mas lala ang igo ni COVID-19. Sige, ining una nga bulyada sa aton nga pangpangalaga dulong sa aton sang CL77. Ini makabulig di sa COVID-19 no kay pabakuron niya ng imo sini nga immune system. According sa aton sini nga mga doktor, nga kung babako ng imo sini nga immune system, medyo hindi madasig man maglapta or mag-igo si COVID-19 sa imo kay hindi ka madali-dali. Ang CL77 may aras ang 7 kasangkap ini sa mga utanon kag prutas mga kaksyon, no? Kag para makasigurado kamo ang CL77 nga mabakla ninyo dapat pangitaon nyo gid ang green nga takop. Ang kadakuon niya sang sulodran 375 ml mismo. Wala ginalibod kag ginabakal gid lang ini sa otorisado nga manong baligya kag butika. Amo nang inyo sini pangitaon dira. CL77 mga kaksyon. Action Firing Line. May gabi lang kay Charles Dilag ang Coco Martin sang UNO-RB4. Action Firing Line. Gaugtas na siya mo. Siya ning nagakolek sang mga Jordans nga mga collections niya mga Jordans sa mga kasapatusan. Action Firing Line. I-donate man ang isa sa akong da Brad. Action Brian Borden. Action Firing Line. Pagbalik naton dugay-dugay Sineco gyapon kita. Mainit nga isyo karon diri sa Bacolod kag part sang Sineco nga nasakupan amo ang pagtimbuok sang balayran sang bill nila. Nambal ko na una nga gin-explicar sa taga Sineco diri sa aton pero ambal sang tawo doon nagig kami konbensido sa tuwa kag nga kibot kig kami nga nagsaka yang bill namon.
Karon pagbalik naton sa aton sa pagpangalagan. Standby. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin.
sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba.
sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Brian Morgan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:55. Ginaindorso ginaton sa inyo makaksyon ang Zanton Plus Herbal Capsule, no? Ang imo sining lawas da suwong pakihikap abi, no? Basi binagabukol-bukol dira abla sa imo nga lawas, pero hindi mo mahangpan kung ano ini. So dapat mag Zanton Plus Herbal Capsule. May gwitter ka, mayara ka sang balatian sang sis dira kag iban pa. Kung ano pa nga bukol, hubag o kung ano pa nga sitwasyon dira, no? Kay kabalukang Zanton Plus Herbal Capsule, punong inisang anti-inflammatory compounds, kag antioxidant properties. Ginapakupos niya ang mga gahulubag nga parte dira sang imo lawas. Plus pagid nga inisya na pamatud-ana sa mga siyentipiko nga makabulig gid sa ina nga mga problema lakip na diri ang imo sining arthritis dira, may prostate problem ka, heart enlargement, asthma, sinusitis, fatty liver, kag madamo pa. Magamit na sang Zanton Plus Herbal Capsule. Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line. Mabasa kita daray sa aton sining mga mensahe diri. Alin sa kay JG Yellow Girl Hilongo. Good evening, Action Brian. Watching live lang diri sa Cainta Rizal. Salamat gid. Si Sir Alex Transporto naman niya. Action Brian, monitor lang kami di sa Masville. Upod sila ni Manong Rolex kag Alexander Mama Nola Rolena. Salamat gid. Si Sir Rafael Caceres Araman sa Barangay Tangob. Si Sir Dennis Richard Tibor Roma sang San Enrique, na? Por diri siya maghatag titulo sa akon. Salamat gid. Si John Mili Montanio sa Valenzuela City. Nonoy Ryan Llanes. Good evening, Sir Bry. Ask lang ko kung sino na ya palod sa amon estudyante. Kulang rin bakal bugas, load pa. Watching from Iloilo. Yung gabi lang sa akon bata kag mama ara sa Morsya ga monitor si mo perme. Salamat gid. Si Brindali Aragon na naman niya. Good evening, Action Bry. Mangkot lang ko paano ang mga manog senior high. Mayong gabi lang sa Aragon family. Monitor gid kami. Plariho na sa tanan kay kun gina-sit up pa tanan. Ang iban gani nga mga estudyante subong way pagkatapos gani klase mo. May mga kolehiyo subong, may mga colleges pag gani nga pas na subong answer pa sila nga puluyan. Kay nagligad to di way pa tumatapos ang klase gid way pataka graduation to sang gin patuman ang ECQ, GCQ. Subong ka klase seleksyonan sa ilang apuluyan. May nagamonitor sa akon subong nga naga-answer sang iya sining tulon ano. Porti no. Si Tublok Lawi naman niya. Salamat gid no. Ngalan niya parang dando ka baskog na Tublok Lawi. Talaga badlak ang guya ni Sir Brian ba? Ginawa ko na ng atrapo galing kay mantikaon lang. Si Tan na Iza naman niya, correct gid Sir Bry. Palagpat niya si Brionesaw. Ginatun-an niya man na, natun-an niya na. Si Mirna Istrao Playda naman niya. Good evening, Action Bry. Nagalingin, nagid gani ulo ko sang diped. Kulang pa palibog sang kalanon sa pamilya. Ay, ambot na lang. Action Firing Line. No, kung i-drama, kung i-gruma. Si Cha Lacson Morales. Good evening, Action Bry. Correct again. Idamo na ko correct subong. Kung nag-exam ni
pihogit pasar ko din. Action firing line. Si Ethan naman niya, Limor, from Island Damo, Gidgoro, ang hindi mag-eskwela ini nga tuig. Namo naton way nag-eskwela sa pribado kay duway buhin ang balayran bisan nga way na. Dodamo ko na sa mga eskwela sa private schools action an nga nag-transfer sa public mo. Oo, kay nga aman. Why na, syempre ang diferensya bala sang face-to-face kag modular nga mode bala. Kalayo di action hands. Pero ang imo nga balayran o mangyapon, nagbuhin lang pila lang ka mil abe. Transfer sa publiko. Action firing line. La 7:59 Action Radio Philippine Standard Time. Diri kita hot issue sumong diri sa Bacolod kag nasakupan sang Central Negros Electric Cooperative. Ini bilang pag dubli gihapon sa balayran sang bilo. Doon ni matapos-tapos no. Gawilga iyang utok sang tao sumong mo. Hamakon mo na yung mga halin sang 2 ka bulan nga wala ka katrabaho, wala ka income, wala ka pa aksyonan na dala sa sapsap nga ini, way ka man nadala sa dule, way ka man sang SSS. As in daw gin ano kagidya, gin pasakitan kagidla. Daw ginaratay gidyang pangabuhi mo kay way kagidya income. Pagkatapos pagbaton mo sa bill, matumba kay mo kay nagdubling balayran mo. Action firing line. Sino mabing hindi magwilga sinaman? Ako nalipay gid ko sa Sineco. And I guess kini si Sir Dwight Carbon subong nga monitor sa aton, ang presidente sang Sineco board, no. Lipay gid ko ya kay nag-explicar sila diri sa aton. Pero damo gyapon na nagreklamo, ako ganing hambal, sila mismo naghambal nga pwede kamo kakadto sa Sineco kung may reklamo kamo kay atubangon kamo to nila. Di pila bala ka thousand bala ang konsumidor sang Sineco subong sa Bacolod sa pagkadaghan, no? Sa pagkadamo gid. Hindi lang niya Bacolod yang Sineco kundi may Silay, Talisay, Bago, Murcia, kag Don Salvador, Benedicto. Nga pirmi lang gina-brown out. Action firing line. So, ang Sineco mag-aatubang gid. Dapat nga laman tagani kung ano nila ni pag-akomodahon. Di kung manawag ka sila, duway man ka sila labat, yung kisa pilahan ka pa to, agad reklamo ka. Kung kisa amo na lang ginunahon mo ni, kadto ka to sa Sineco, pero may mga trabaho man. Kung iban subong balbal gid sa trabaho para maka-income kaysa nang bal naton, gingutom gid sila isang pila ka bulan nga wala trabaho. Action firing line. Bisan tod nga may ginasupply ang gobyerno sining food packs nga ini, di makabuhi ginabalang 2 ka kilo halin sa barangay. Makabuhi ginabala sa inyo da ang 7 ka kilo halin iya sa syudad. Tiyang 6 mil to, pila man lang to nakabaton sa to. Ang iban hindi pa kwalipikado. Action firing line. Papagbukad mo sa bill mo na, nahambal ka daw kadami, mag-rebuild, maginamo sinila. Action Brian Morden. Action firing line. Tapos kung di ka kabayad, utdan ka pa. Ay, sus kalay. Action firing line. Pero dali, gid lang. Kung di nagligad to si Councilor John Gamboa Jr., gusto niya pa-explic karon gid ang taga Sineco. Okay, gid to, ano? Pero may lain pag gid nga gindoso diri nga resolution nga aprobado naman gani sa konseyo sa siyudad sa Bacolod. Si Councilor Simple Distrito sa siyudad sa Bacolod mga kaksyon. Sa din gusto niya nga punggan gidya ang pagtubo sa ding balayran sang Sineco. Ti mas lain pag iniiyaya ho. Lain pag iniiyaya kay Gamboa to ya, pa-explicar lang. Kag kon makonbinsi ka ti goods tapos ang istorya. Ang kay distrito ya hindi pag bayran ang pagtubo sining bill nga ini. Action firing line. Pero gusto ko siya pa-explikaron kunig karon maka-aksyon. Nga check nato na niya sining nga linya para sa benepisyo ni sa aton nga mga Sineco consumers diri sa aton o kung nasakupan nila kay ti sarambal ko na damo subong balayran. Gina-check pa nato ang ganing basiwa kay ang basiwa daw kalinong subong do nami guro niya ka basiwa do ay problema no. Online sa firing line. We have on the line maka-aksyon Councilor Simple Distrito. Iloy ini siya ni Councilor Cesar Distrito. Councilor, good evening.
Good evening, man. Action Brian. Aha, salamat. This is my first time nga naka-interview sa kay Councilor Simple Distrito, ano, sa Action Radio Bacolod. Sa ako lang nga program, ano, pero sa iban grodamo naman di samon, ano. Action Brian. Yes, first time mo man subong sa akon nga program, Councilor Distrito, wasi gusto mo man na miyaw sa Bacolod, then go ahead. Salamat gid Action Brian Mordin. Nagpasalamat igo sa paghatag mo sa kagayunan nga sa diin makahatag man ta sang jutay nga mensahe diri sa aton nga pumuluyo sa aton pagpamalati sang aton Action Radio. Kasi sa naman nga manog pamalati sa aton Action Radio sa tanan, maayong gabi gid sa inyo tanan. Kay na Councilor, headline ko palang imo sining resolution kadamo na sa mga good reactions nga nabato naton kay may kaangay si imo nga nagtamod gid sini, no, nga sitwasyon. Ano gid ganito, Councilor, ang titulo sa imo nga resolution kag anong kontenido sa ni Councilor? Ang akong tungagin pasar sang pag dito sa resolution kuto sa kay pa ni pinaka-opposer kita nag-oppose kita sa ilab lang pagpasaka sang sa Seneco na after pa pwede ko man ari sa item 11 naman dit sa amon pag session sang regular session naman sa 49th regular session naman ari sa item 11 correspondence number 10-20-0494 proposed resolution expressing strong opposition to the increase of electricity rates of the Central Negros Electric Cooperative and to request the Energy Regulatory Commission to look into this matter and take the necessary action to stop the same. Kasi din bala action daw ka, gid daw, balsa bala nga daw ka, hindi pa time. Daw ka, gid sa aton, kay tungod nga sumong, siyempre nagpapasaka ang Seneco, sang ilang rate dari sa aton, sang 0.53 kilowatt-hour. So, from 10.6608 to 11.1923 sang April ni ang ilang kuaning 10.6608 tapos ang May na ta sa 11.1923 per kilowatt-hour. So, masuming naton nga daw ka gid bala sumo pagpasaka nila golpeada. So kadamo nagreklamo nga mga konsumo sa aton pumuluyo diri sa Bacolod. Nang kabalo ko din man diri lang sa aton ang apektado kun sa nagkalain-lain man nga pan sa Baguio like sa Talisay sila sa Bago Morsia apektado man sina. Pero hindi mo na ginanong naton tagaan tagit itigtulupangod kay siyempre yung sa subong daw hindi pagit proper time nga ipapasaka sang Seneco ang aton nga rate diri sa aton sa Bacolod. Kay siyempre bag-o lang sa nakano lang sa iban bag-o lang nga daan nakaobra. So mahambal naton nga unstable pagid sa ang aton nga mga kumuluyo sa ilang when it comes to financial. So halos tanan kita unstable gid no, hindi man lang sila kundi nga kita tanan halos hindi lamang sa diri sa Bacolod. I believe nga sa bugos nga kalibutan amo gid ni tanan. So daw ka ning improper pa nga hindi pa time na kay hindi man ta may mga rason man ang Seneco nga magpasaha ka sila pero ang ginasaayo ta lang kay it's not proper time. Kay subong ning bago pa lang kita iba nakatrabaho ang iban kay iba na close man niya mga kompanya nila. So na to kay mostly nga nagatrabaho no work no payment. So mahambal ta gid nga hindi gid ning hindi pa gid tiyempo ay sungod nga gabi nga burden ang ginano naton ginatubang no. So pag naton maning natingala lang kita ya ay ang neighboring power distributors naton like Noneco and Noseco announce nga ning gabi ang ilang panaglubo sila isang ilang rate. Ang Noneco yan nag-decrease sila sang ilang power rate from 10 to 10.7937 last April to 10.1698 per kilowatt-hour. Kung sa hanggang May ni, ang ilang ginubo 0.6240. At ang Noseco naman niya nag-decrease sila from 9.0565
last April to 8.5426 this May. That is 0.5139 ang ginubo nila. So, kanining matagaan man itig tulapangod, nagkapangabay man sa ato sa kaya sa Energy Regulatory Commission nga kasama pwede matagaan man nila itig tulapangod nga mapapauntat anay kay sa subong mabinuligay lang tanay kay hindi man tana nga ano gid man na sila. Pero nang ginapangabay ta lang tani nga hindi lanay sa siningat sempo kay siyempre bago pag-atubang kasastente until now nag-atubang kita sa pandemic crisis naton kag wala nakabalo kung sa saan ina matapos ang Ginoo lang na makaibalo. So let's hold together, walk together and work together for the glory of God lang gid. Eh kaya nga sa diin ang binuligay kita ka mag-inawgiranay na kita at para nga sa diin ang sa nano kadako nga problema pasulbar ta man ina. Pero ang ginano ta lang sa pumuha sa aton nga sa Seneco na mabuligan man ta anay. Hindi man tanay nila pag anuhon kasi ang mga nga pumuluyo binagid subong nung bago pa lang naka-concert sa ila trabaho hindi pa sila stable nga mga ka-concert subong bisan bakit guro ba pliti nila do wala ganang pampliti sila how much more pag isang kasi maglaban-laban na sa danay naman sa suga no. Dira gina. Pero councilor magluwas sining nakit-an nyo nga pagsaka sa pila ka porsyento ini pinakapila ini from 10 to 11 abi yung mga dahilan nila tuon na kwan inang mainit nga panahon ang pagtingob sang pumuloyo or pamilya hasulod sang puloyan bangod sang GCQ ECQ no. So magluwas sa to gali amo gining nagdugang pagid nga pagsaka sa bulan sang Abril kay may ara sang rate gid sila nga gindugang councilor no. Amo na siyang inyo natalupangdan, imo natalupangdan. Buti niniintindihon man nila na tapos paano na lang ang iban na yan iban dyan wala madala sa ilabalay panimalay kaya nagkondin sila na lockdown kasi silang nila average ang nila ginabasihan kung average ang ginabasihan nila dapat ma-maintain lang sa anay or ma-decrease gani diba? Miyara to ganin nagreklamo ambal niya na lockdown kami sang pamilya ko sa Cebu. Tapos ang ako lang yan na hinablos nagkadtos balayda nakibot silang balayran nagsaka nga 2 ka bulan way mga tao balay nila kay lockdown sila gani. Kadamo gid kay daan ba na to sa Manila. Kadamo naman sa mga friends ko to sa Manila. Nga kawang mi balamo pamilyara dito madito nabdan dito sila. Hindi man sila kapulit di amo madisay man gyapon ang ilang mangin magano nila sa ilang nga bill. Amo man sa gyapon so dapat madugo man di ba? Bangod sa average sa ginhimo nila. Actually yung Seneco nagpangita gid man niya paagi kung paano nila madoktoran kung paano nila masukot ang konsumidor sa ini nga mga sitwasyon subong bala nga hindi man sila mamroblema man kay during that time gali councilor wala sa mga meter readers nga nagwa ang Seneco kuan man sila way sila sa mga frontliners sagin pagwa mada agod nga mag-check sa mga metrohan no magluwas gid lamang sa maintenance nila damo na bla way sila may diri nga mag-reading sa aton nga mga Seneco bill naton. Way sila so di dapat ma-maintain lang sa anay kung in case man gid hindi magidya ka one time nga ipasakaan gid kita nila kahit di siyempre maluoy man sila sa aton sa mga consumer nila kahit di siyempre aton nga yan paano nga pangita kita pamagi nga mabayaran nato ang aton mga Seneco bills no si paano na lang ang iban nga daw halos na gani makapapal sang ilang pagkaon it's because nga ko sobra 2 ka bulan kag tunga nga wala sila pangita. So sana intindihon man bala nila anay ang aton sitwasyon kay tiyak di kita inaintindi sa bisan paano nga pangita kita pamagi nga para mabayaran ko di kani ang ako na aton nga napangabay ang ako gusto ko gid maano i-impose ko gid inanaya kay isang nagligid nagpangalag ako man ng partial sang resolution kasi diin ang aton paghatag bala sa aton sang
pila pagbato na to sa bill, tapos patagaan lang kita sa how many days lang. Sinagayo man nag-ano, makanisa ako man na asang napapasar sa resolution. Nasa diin nga, matagaan man ning how many days pagid nga, ano, kahit mangita, patas ang mga kanita pa na ang pumuluyo, tas ang inugbayad, kahit mga so kapin pa mga sidewalk, di ba, wala na, mga ano, damo gidya kaayo sa mga naapektahan nga, anuhan sa gidya ko, ano kapigad, mga atong pumuluyo. Siya akong ginabastyag ko manina. Kaya sa una, man sa naghalin mo, Yes. ako nabastyagan ko ginaya, kaya nga, ako bilang isa ka Iloy, hindi ko gusto man magutom ang mga bata ko. So once na gani, ang atong palangabuyan, na gani ang maguba, si ano na lang ang pang ihatag sa kabataan. Sa ano ipakaon pa, di ba? Sa parang labi ang subong naman, ang suga na naman nato, nagtaas na naman. Si kaluluoy ang aton nga mga pumuluyo. Sige. Kung kita, Sige, lauman ta ni Councilor, ano? Kung ano gidang dangtan sini, kag salamat gid sa imo nga tika nga ginhimo dira. Sigurado ko, I believe nga ang Sineco, subo naga-monitor sa aton, kag buwas pa ngayon, antamas na sa nga statement man regarding sa imo sini nga resolution. Number, ano ganin ni Councilor? ang Resolution number, ano gani? wala mo ni sa correspondence number 1020-0494. 94. Sige. Councilor, salamat gid sa mga time ng gabi, kag mabuhay ka, Councilor. Thank you, ginabihan, Brian, ha, sa pag-atag mo sa akon sa kayunan nga makapahayag man diri sa aton sa tipalmasin naton sa Action Radio. Yes. So thank you sa tanang nga pumuluyo, may gabi kag more power gid sa emotion, Brian, and God bless all. Salamat. Action Firing Line. Okay, sa muna ang resolution. Ang one bill policy, dumduman nyo to, nga isa ka bill nga di ka kabayad, tagaan ka lang daw pila ka days to, utdan ka. Dayon, siya mani action a nagpasarman sang resolution nga dapat hindi pag-amuhon sina sang Sineco. Kiti bulubudlay gimantod magbayad tuod mo, no? May Sineco ka, may basiwa ka, may ara kapag aksyonan sang Globe dra nga wifi, abi PLDT dra nga wifi, may balayran ka pa sa imo sini nga rinta sang puloy-an mo da. Kung ano pagidira, no? So ang sweldo mo pila lang, ginakuan mo lang nimo, ginabaki-baki mo lang bla ang balayran mo. So hindi pag idalion sang Sineco nga utdan gilayon kung hindi ka bayad sa isa ka bill. Amo nang siya mani nagdusok man. Action Firing Line. So kabay pa this time tabangan ta ini kag buwasa tinghuan naton nga malabot naton ang taga Sineco kay kabalogig ko willing ginislay nga mag-eksplikar sa publiko kag kun ano gin mga sitwasyon mga ka-action. Last 8:16. Action Firing Line. Maayong gabi lang kay Mr. Sunny Boy magsipok mga kaksyon. Na Sunny Boy ni ngalan niya. Doon di amuhaw. Dali gilang check kwabe. Doon naglainaw. Tsakto salamat gid sa pag-monitor. Naga-monitor man ko si Madam Jilin and Caborog family sa Barangay 1. Barangay 1 sa Barangay Balabag, Lacar, Lota City. From Sunny Boy. Salamat gid. Maayong gabi man kay Mary Chris, Kaburog, naga-monitor man subong sa aton sini pangpangalaga do. Nagayuhom gid siya. Kitaon gid ang bukuan, kitaon gid ang sining maputi nga unto. Action Firing Line. Sige, si Manong Idilaos naga-monitor man. Good evening, Action Bri. Labugay naman ning nila kay Tatay Digong. Do hindi ni makapanghilam o sang problema si Tatay Digong ara naman sila. Kanamo abisang maalam ng mga kabinete ni Digong sumo. Daway blaga ay nako naman. Si Tan Aiza naman niya correct Sir Brya, ang internet ni Samon daw ulod nga nagakamang sa kahinay. Do kanta no, ang gugma sang mga tigulang. Daw sa igi nga nagakamang. Mo na bla. May punta pa na mo. Bisan anhon mo kunong tikwang nagakapyot gid sa mga kabataan pa na. Action Firing Line. Si Bingski naman niya, Dagumboy. Good evening, Brian. Nagalantaw kami diri sa Villamonte. Shout out kay Uto daw. Si Maria Luisa Longgakit Alabos, naga-monitor man sa Matinian. Okay. Si Gigomo Romel,
Action Bright, good evening. Diniya sa Binalbagan, daw madayon gid ang klase sang face-to-face kay ang mga face held na ang mga maestra. Hindi na pwede, nga sila diniya ba face-to-face, sa iba niya hindi kay synchronize na. Hindi niya pwede niya na ireklamo dayon. Nano nga laino nilang ila ko galingon daya, hindi na pwede. Si Butch naman niya, season, Butchegle. Good PM, Action Brian, si Lola Sobrina, pirmi pamati sa imo program. Salamat, God bless. Salamat. Si Chacha Lacson Morales, galingin patani, palingin patani pagita inogmakal bugas adlaw-adlaw, kay wala pa obra, bakal pata laptop. Halit gining laptop di mo. Susan Sagario, Araman, si Madam Jen Oy, si Sir. Good evening, Action Brian Morden. Pakigreet lang, happy birthday to my sister, Tots, si Marlene Resisio from Barangay Quezon, San Carlos City. Thanks, God bless. Si Baik, Baik Bacolod by Jonathan Villa, nagambonitor man. Si Millie Espino, good evening, Action Brian. Tami ako lang mga upod ko sa balay, si Almira, Seni, Javi, Brady, Jenny, stay safe lang watching from Sinora, Morsha. Sabi ko kung sa din. Si Dave Laza, nakatutok naman si Rimat Tinio, no? Action firing line. Sige, pagbalik naton karon, check naton nabing balita sa Kwan, sa police station number 2. Paano ni nakapalagyo si Priso man? Action firing line. Construction Eden, papambalon ta, ginbingat niya ang kabilya. Pertino, kanami, isang word yung gingamit niya, ginbingat. Action firing line. Siyang pabingaton, takaron siyang plaplastaron, ta kung paano ginbingat ni. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay.
Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman
kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaari... Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Las 8:21 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ginaendorso ta sa inyo maka-aksyon ang Life Extension Vitamin D3 pampabakod sang immune system. Pampabakod sang kaugalingon pang boost dira sa tanan nga sitwasyon sang lawas mo. Ang Life Extension Vitamin D3. Mayara man subong sang Life Extension Coffee Mix. Ang pinakaunang kape nga mayara sang vitamin D3. Kita nga Pinoy batasan ta pagbugtaw sang aga. Hambal mo dayon mga pitada. Tikon mga pinagin man lang kita, diri kita sa kape, iya nga may binipisyo para sa ikaayong lawas. Life Extension Coffee Mix mga kaksyon. Mga produkto ini sang Life Extension Philippines nga kuan imported, halin sa ibang nga pungsod, gindala diri sa aton. Sa Bacolod, naimotang nga ila sining nga klinika dira sa may GA Steben Building, Lacson Street. Pwede ka mo kabisita dira sa Pulopunta, diri amo na ning Burgos, Lacson Street. So, libreng consultation dira sa mga medical doctors. Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line. Mayang gabi lang sa kay Manong Ernesto Mendoza. Good evening, Action Brian. Monitor kami rin Barangay Bantayan, Tamyaw Kulang, mga pamilya Mendoza. Araman si Biligorio Jasper. Good evening, Action Brian. Paano Action Brian bikon mapauli akon papa kag mama diri sa Bacolod pero may private nga salakyan i-quarantine sila gyapon. Din sila halin, amo nang pamangkot da, no? Kung may ding halin ka ginamention to ni Kwan, ni Councilor Novero, kung taga Region 6 ka man lang, tiway na niya kulo quarantine, kay pareho kita diri tanan nga naka-modified general community quarantine. Si Guest Watches naman niya, thanks for the info, good topic today, watching from Kuala Lumpur. Salamat gidra, no? Si Iraj, Service Diaz, good evening, Action Brian. Ano ginadali sang DepEd man? Hindi pa safe mga bata mag-opening sang klase. Let's wait go for the vaccine, you know? Tani priority nila anay ang safety sang mga kabataan. Si Bibing Dagia Bautista. Action Brian, good evening. Natamyaw ko si Jinky Heria. Kag-ayan Michan Maeve sa La Carlota. Monitor lang kami diya. Live. God bless. Salamat. God bless Madrasinyo. Ivaniza Gilyang. Good evening, Action Brian. Monitor ko diya. Salamat. God bless Madrasinyo. Malupet, tabalya, ang budget nga pila naman, kamilyon. Anong sara sa utok ko daw manang sa utok mo na. Action Firing Line. Melanie Bernas. Good evening, Action Radio. Stay home. Stay safe ko no. God bless to all Negrosanon. Salamat. Jose Mongcal Torilla naman nakatutok na. Si Sir Dennis Richard Tiboro Mara naman. Si Almira Lim Malazarte. Jerry Hilogo, Action Bry, good evening. Monitor lang ko rin sa Hinigarana. Si Maria Rizal, Ipil or Ipil. Good evening, Action Brian. Please, hindi lang pag-mention ngalan ko. Papasinsyagan, kinahambal ko na una. Mangkot lang ko kung nga Bacolod City lang nalakip sa second tranche. At iway man ni problema, pamangkot mo. Negros Occidental, wala. How? Oh, thank you and God bless. Wait ko yagid ko na nung pinakadalom kung nga Bacolod lang. Action Firing Line. Kay kung basihan tang MGCQ man na Negros Occidental, di mo lang nadala Bacolod lang sa 11 ka lugar. Action Firing Line. Sige, basi makamonitor ka boss makoton taliwat ang pinakarason sa niya. Ha? Mamati kalanda. Si Grace Mitton's cousin sa maniya. Good evening. Nagalantaw kami sa Manville Royal Subdivision. Salamat. Jerry Logo again sa Hiligaran. Si May Patricio Pedro. Good evening, Action Bry. Greet ko lang family Pedro watching live from Hacienda, Pirara, Pontevedra. God bless and keep safe sa tanan. Sige. Salamat kita. DJ Jonah, ara naman ang sineko, banata. Action Firing Line. Oy, si Kwan Galion, di ko pagkalimta na, i-plaster action na, Action Eden da, no? Si Action Eden, i-plaster lang kay pagbalik ko, tirahon, tada yun, no? Pre-soning ba balita, Action Eden, subong si Rosami Robles, ang Queen subong sang Barangay Felisa.
naga-monitor sa aton pertina. Si araman si Sir Saniboy Arnaldo Paladar, nakatutok man mga kaaksyon si di na tong isa kido kadamo ni sila mo. Pasensya gid. Si Manong Raymond Alarcon sa GAL, naga-monitor karo si Rachel Sadaya sa GAL, Plaridel, Celia Tuhao sa Sadaya sa Purok Santol, mga kaksyon. Barangay Mandalagan, guro ini na. Salamat gid na. Sige sa pag-monitor dira sa inyo. Action firing latest reports. Naligid lang kay tina kwan man kita na inbierna, na interesar man kita sining balita. Kina may mga doctorate na tato may doktor subong inbierna na naman, no? Latest reports. So pagpalagyos ang isa ka priso dira sa police station number 2, ano? Action Eden, good evening. Nagi kuya. Ano inbierna, takon. Kumako mo nang ginbingat ya lang yang kabilya. Grabe, ito siya ng si Superman to sa Guro Action Bright. Pagkatapos ang kabilya, hindi na simple nga kabilya, inablang ginabutang ta sa foundation sang balay. Kuan niya mo, do asiro niya. Budlay mo niya gamiton ang pwersa mo lang da sang lakip ang lapat. Siguro may kunayban, giban siya galing kay pagkakita lang nga bukas na siya lang yung upod niya nagpimuyong. Correct. Action Eden, abe istoryahe kita. Di sa Carol Action Bright padayon sa gihapon ng pursuit operation sa kapulisan sa police station number 2. Matapos nga nakapalagyo ang priso las 3:40 kainas ang kaagahon Hunyo 5. Gapamalo gin manok sa nagler. Oo, oo. Pero Action Bright, kay Station 2 Commander Major Sherlock Gabana, kay sinilang nag-update na siya nalambot, kay nasako sa Action Bright. Ano sa gidyad lagan o Braya? No. Ang nakapalagi Action Bright, amo si James Brizuela, legal ni edad kag residente sang Barangay 3, Syudad sang Bacolod. Dugang pa May 4 sang inisya ang nadakpan bangod nakabaton ang kapulisan sang impormasyon nga may baligyan na Action Bright sang droga sa Purok Tilapia kag naaktuhan ni si Brizuela nga mayara sang illegal nga droga kag sang nakita sang kapulisan nagdalagan pa ni Action Bright apang gilayon siya nga nadakpan. Rason nga tiyang iya ginapangatubang nga kaso ni Action Bright ang paglapas sa RA 9165 sections 11 kag 12 kag disobedience to agents in authority. Isuno kay Gabana, nakita sa CCTV ni Action Bright nga ginbulambot Action Eden. Action Bright. May mga videos kato gin Action Eden, no? Correct. Basi action na Elray, basi maplastar mga videos, mga pictures tabla sa Station 2. Sige, go ahead, Action Eden. Ang ginihimo ni Action Bright, ang iya malong gali, ginbulambod yan ni sa rehas. Paghigot ni Action Bright sa walong sa rehas, ginkuha niya to ang handol sang pump bala nila Action Bright sa CR. Okay. Ikuha yan ang handol. Amo nang gingamit niya nga gintiyog-tiyog ni Action Bright nga hasta nga naghugot ang tela. Nga hasta nga na palos ni ang isa ka rehas Action Bright. So meaning sa ang rehas nga ini kundi gina-wielding ini siya. So dito na palos ang ginwieldingan mismo. Correct. Ang rihas nga ining asiro nga iniway niya nga nagbawod gi siya abi kundi nakakas gid ni Action Eden. Oo, kay dito gid sa puno niya gid Action Bright naka ang gatapik gid bala sa slot bar. Ang dulapad siya hindi iya siling ang tunga nga lawas ginbingat ya. So, kay do si Iron Man na sa karon. Yes, amo na. So man ganing nga napalos ang ginwielding da meaning pigaw ang pagwielding da or do bag-o na lang Station 2 Action Eden mo do pila nakatuig during that time of Mayor Monico Puentevilla. So, mga 2013, garo 2016, 2015, madira-dira. Go ahead. Oo. Ang natabo Action Bright, ang nakakas na ina, ang napalos ng isa ka slot bar. Amo na to ang iya man nga, ang tela man mismo gingamit niya, nga ginbutong niya bala, kung ginbingat, gininat niya, I mean, ang rehas Action Bright. Ginsulod niya yung lawas, kay pitit lang ni Action Bright mo. Gamay lang siya bala. Abi ko na ginambal ko do tungaw ni kadako kay nga lumusot lang. Tapos medyo taas si Action Bright kay hindi saya sa dalom lang nga part bala wala hindi sa dalom nga part iyagin man ni obra. Tinga daw ka kilala mo gid siya o kagi ka mo danay na Hipos lang bala. Sige go ahead no. Ilahot
di bala pa ganun bala. Sige. Ang kataason action Bryce, ang rehas, di ba, abe height ko. Tapos kung ialsahon ko pagid akon kamot, extend ko gid action Bryce, taas pa sa akon. Dali gid lang bala Action Eden. Gini example mo gid yung height mo. Oh, ginaako ko gina. Wala ko gina-deny. Pila ka gani? 5 ano ka gani? 5'1". 5'1". Ang standard Five sang flat lang. ang standard sa aton ning Kisame Action Eden, kuan mo 10 ini mo ko di ka magsala mo. 10. So inang So, rehas iko niya gani. mga 8 ara sa 8 na ang rehas Action Eden. Na, dira action Bry. Amo nang ginmaniobraya da. Di siya mismo nagsaka man siya action Bry sa slot bar na nga ti amo naging serve niya tungtungan para ti mapangitaan niya to paagi makalusot ang iyang alawas. Pagtapos action Bry paglusot niya, naglumpat siya di ba sa gwa, sa gwa sang custodial facility, nagkadto siya sa kusina sang police station number 2. May sa police station 2 nga kusina action Bry may lababo na dira, panggirahan abe. Nagsaka da siya. Kag may jealousy, may bintana, I mean action Bry, nga ti jealousy lang bala. Ginka kasi ng 3 kadahon sang jealousy. Kag dira naman siya Blade, nagsuot. Action Eden, blade. Oo. Okay, magdahon na karon mahimo gani karon nga ka kuan alog bati go isa ni. Sa takuling di dahon na tawag mo. Sige blade Oo. Oo. Dira sa naglusot action Bry, dira sa dira naman gin pasuok ang iya lawas kag naglumpat naman. Ito Sa gwa na sang police station 2. Kag ang likod na action Bry, remember makita man ano kay ti nagapatrol ka man. Abes na dayon action Bry, tinubo lang man na ang pader da. Oo. Di ba daw half lang ng pader tapos steel, di ba, action Bry? Yes. Ang asta sa babaw. Tayo mo wala nang gitakla si Dala posto sa abes. Amo na to dayon, I'm free. Nga mo na siguro na action So Bry. welcome world, ano mo sabihin, no? Oo, welcome back. No, welcome back. Do naglupad-lupad sa ni pagwa yagid sa pader abi. Oo, pero posible nabasa pa to siya sang ulan action Bry. Kaya ambal sang interview to kaina bala nga upod niya man to sulod. 18 sila kabilog action Bry mo. 18? Sa sulod. Oo. Ang isipon pa, ang 15 tulog. Ang duha may bugtaw action Bry nga pag-ula sang gabi lang na nakasulod man. Nagsulod. Do why pa binaka move on nga ara sa subong sulod sa Prisuanda namo nga bugtaw sila hasta alas 3 ang aga. Correct. Kasi ang bal nila, action Bry, sila yung mag-uhan lang siya yan, nakaisa na to kabulan. Ti doon natahap man sila, nga ti sawayon niya, o kunti nagambal sila action Bry, nga ti iya na iya, kung ano man ang sitwasyon. Ti ang ginimo to ya sang preso sa sulod, ginpukaw ya kuno ang mayor sang selda, sang custodial facility na abi. Kag ang mayor ang nagpabalo sa desk officer kag sa jailer naton action Bry. Ti paano yagin pabalo gin singgita niyang jailer da? Nga binaglayas di namo na. Oo, pero do delay action Bry no kay nakalumpat na siguro pagpabalo Manila o kun ulitin na nila na diskubrihan kay actually action Bry based sa pagsaysay bala ni Sir Gabana. Bag-o gid lamang naka-inspection gali action Bry ang jailer nga si Staff Sergeant Lodovico de la Raya. Kag paglampuwas gingamit ni Brizuela nga oportunidad agud magpalagyo do ginlita ilang action Bry ang jailer. Ano ang interval sang inspection nila man every 3 hours, 2 hours, 1 hour or every pila ka minutos? Wala kita action Bry nakapamangkot gino kung pila gid ang interval. Pero ti paglabay ko no una action Bry ti syempre ginapatay na dang suga. Wala pa man kuno do ko okay pa man. Pagka dugay-dugay amo to may nabatian nga naglagtek kung baga action Bry. Amo to ginlingling. Di wala naman guro bala naisip ni sir nga 17 na lang sa sulod. Ti amo to dayon action Bry nanugid ni ang mayor ko no sa selda. Amo na to dayon na diskubrihan nila. Kining si Brizuela yan nag-ala Spider-Man na. Nakalambot ako nakagwa na siya sa custodial facility. Dali lang election Eden kaya mo ni naglabay siya no? Si jailer naglabay. Wala pa. Tapos naglagatik na. Ti paano pagwaya lang pa lang sa to, sigurado ko matiner gito sa pila ka minutos ang palusot-lusot sang lawas niya to. Paglabot ito sa kusina, bungkalas pa to siya sa mga blades sang jealousy.
Uy, gidya matulupang dan. Sa pagkuha para sa 3 kadahon, kung ikaw papambalon, dira mas stagnant ng time niya, dugay-dugay na siya, uy, gid matulupang dan in action and eden. Una? Amo na dang pamangkot man action break. Kaya basi bala dugang pa sa mga factors man sang amo na nga scenario action break. Kaya suno sa pagsaysay sang iban nga mga PDLs naton nga na istorya kay na puwerte ka kusog sang ulan. Ba, mayo man siya mag-timing, no? Mayo mag-timing. Oo. O, kag di na prove ta man action break nga kusog mo ito lang ulan, kiti ka patrol, kita kaina. Pag guwat action break alas 4, basa pa yung dalan mo. Indication nga di bag-o lang nagtahaw-tahaw ang ulan action break. Might be nga grabe man ang iya paminsaron kag ang adrenaline niya man nga napaminsaran niya man nga ay timingon ko nga mo ni nga hindi kumayo bation. Daw mo nang gwa action break kag actually ang pertahan sang kusina kag ang female nga custodial facility kitaon action break pero that time wala unod ang female nga custodial facility. Daw matingala man time sa Rection Eden, matingala man ta kating police station number 2. Why na sang divisions, di ba? Halin ka sa prisuhan nila sa custodial facility, wala sa mga divisions sa dira magluwas dito sa kwan, ano tawag sinagani sa kusina nila, no? Mga bangko na datanan, mga lamisa nila dati way gid may nakasiplat da, way isang may nakabalikid gid abi nga may nagatihin-tihin glito nga tawo iya nga magwa sa may kusina to do muna do gamata man na sa pirme. Correct action break. Kaya mo na dang pamangkot man kay gamay lang man na action break mo, di ba? Sulod mo station 2, front desk abi, mga 5 to 10 meters away, maliko ka lang gamay, amo na dang custodial facility sa mga lalaki nga PDL. Layo na galing 10 meters action Eden mo kay kabalo ka gamay lang gid do pia kwarto mo lang nimo ang area sang ilang custodial facility da. Kita mo nadula ka. Action firing line. Nadula sa Action Eden, kabalo ka alarming maning obra sang mga priso teni mo. Police station number 3 so na napalagyuhan man to mo ni bingat-bingat mani. Pinangkuan man to sa Sumag to police station number 9 napalagyuhan man. Mga priso ni sa halit na sa performance sang kuan mo sang aton sa mga hepe kag kapulisan mo. Action firing line. Action Eden. Amo ginada action break ang isa man sa ginapalayag bala sang aton yung mga kaksyon balang iban nga nakaintindi man bala action break sang sitwasyon amo na hambal nila nga si Brizuela tudugin tun-ani gid duro kay hambal sa mga upod dito action break kipuso ni siya sa suloda buot ginin sa action break ara lang sa higad nagapungko da abi nagahigda dali kay basi ulat to kabalong iba nagapaminsar na to sa gali sang intact man nga oras nga timingon niya I mean action break ang iya sini nga pagpalagyo. Suno kay Major Gabana action break pag the time niya na discover nila gilayon sila nagpatigayon sang pursuit operation kag una gid nga ginkantuan ang iloy ni Brizuela sa barangay Tresman kag iya gin konfirmar nga nagkadto to si James Brizuela action break kag didto nagpangayo sang kwarta sa iya iloy. O galing wala naghatag, that's why nga naglakat na lang ang suspetado. Way grosso giray. We don't know action break kung ano gid ni ka matuod ang sang nanay kay iya na iya sang nanay nga statement. Ang narespeto tanaya. Yes, correct action break. Amo to ganing hambal, actually nagambal kuno ang nanay kay Major Gabana nga nagaayo man sila kag magabulig sila action break nga magsungka o kung magbalik sa police station ang iya sini nga bata bangod di understand nga madugangan ning kaso ni action break bangod nga nagpalagyo siya. Pihogid. Pagkatapos sa action break, damo man sa mga information nga nabaton sina ni Sir Gabana actually pamangkot ako anong mga lugar nang nalibot nila pero we respect man sa process man kag protocol sa atong kapulisan nga nagambal siya nga hindi lang danay pag i-divulge kung diin nga mga lugar ang ilang particular nga ginkantuan action break no kay may mga information man sila nga nagakabaton kag ang iya ning litrato sa nakapalagyo ni nagalapta naman sa social media kag may mga nagapakig-angot sa kapulisan nga basi may nakahibalo sa iya sini nga whereabout sa karon action break padayon na sigapon sila nga nagapangita man sa suspetsado samtang kagina ara to
samtang naga-reporta, gina-welding man ni Action Bray o kung ginpa-welding man ni dahil ni Sir Gabana ang naguba nga rehas. Kagin pa double, kagin pa triple check na lang. Ang ara man dito Action Bray, ikibasi bala may mga nag-aangkla naman sa ibang part dito sang rehas. Action Bray. Pamati na ton, si Police Major Sherlock Gabana. Pag-iapon kami update sige pa akong kurso person. Pero fully coordinated naman sa mga friendly forces sa Bacolod as well as neighboring station. Ang mga nawagaso na way man kita nag-punta sa pagpangita sa iya. Kadasang halos ang tanan nato nga mga informant para managala daw nagapangita ni sa ila. Taga-barangay ano gini siya ba, sir? Taga-barangay ano gini siya? Barangay 3. Barangay 3, sir. Natapos ng ano ni gani, iyak to, sir? Section 11 ng Judge ang RA 9165 kaga disobedience sa agent of person in authority. So, may bus ni sir, no? Hindi. Possession na bali may isang may information kami na receive na may baligyan na mismo sa sulod sang Purok Tilapia sa Kupsang Barangay 3. Kaya nag-responde dito na aktuhan mismo ining subject na nagkuhan pa sang iyang inang ginakaptan ng suspected siya po. Pag sang nakita yung police immediately dumalagan na nga nalagas siya pagdadakpan. Action Bray, kabahin lang sa pagpahayag ba ni Police Major Sherlock Gabana. Kag-actual Action Bray, gabi na naton siya nalambot. Kung nga nagpa-court pa ni sila gali Action Bray. Kaya mandate, protocol naman Action Bray, no? Kag pagsulunda naman. Nga ginpasakaan, ginpasakaan sa criminal case, ining jailer Action Bray, nga si Staff Sergeant lang Action Bray ha. Kita mo na ng halit niya, no? Si Staff Sergeant Lodovico de la Raya, kag maging pa-explain man Action Bray. Yung tatlo pagig ka personal sa police station number 2, si Police Major Sherlock Gabana Action Bray. So batayan taniya kay subong Action Bray padayon man to nga nagapatigayon man gyapon sa pursuit operation si Sir Gabana kag nagapasaligid nga kun makita na nila kag liwat nga magsungka abi ining si Brizuela. Pabalon kita dayon nila Action Bray kay syempre hindi man niluglaog Action Bray mo nga ang priso nga ara nagitusulod Action Bray nakapalagyo pero latawon ta man niya basi kung madakpan na kag taga-antas ang kahigayunan kag basi magpa-interview siya basi may ara sa sang dalom yung man nga rason kun nga himakas gid siya Action Bray kumbaga sa aton panon naning kamot gid sa Action Bray nga magwa gid sa prisuhan basi blaway madulungan pagkaon basi nagutom posible Action Bray balaan ta lang na kung ano man gid sini ang iya matuod gid nga rason o kung ang iya nga hugot Action Bray. So ining si Staff Sergeant kini nagapabilin dira subong nga naga-duty disarmed ini siya ano nga sitwasyon? Mo man lang actually Action Bray no ng kalayag ni Sir Gabana nga kay nag-file sila sa court Action Bray sang criminal case batok sa sining jailer Action Bray. In the administrative criminal no? Criminal case no? Criminal daw Action Bray. Bobod lay man no timakon mo lang na no. Sige, nason mga priso, blanugay ka mo plagyo kung tulog ang jailer o kung wayda. Tudman kay sa amonib lang ini ang akon pananawan kung nakatulog man si jailer kapoy man mo Action Eden. Kapoy man na overnight kay mo gapungko kada. Kung labi na gid nga ginabawalan sa daan mag cellphone da kung kay isa init pang sitwasyon. Ti kung tulogan kag kun wayda nagpa liwa-liwa sa gwa, hindi man kamo malagyo, maluoy man kamo sa ilan Ayawan man na sila dakop sa inyo, tapos buong nalagyo, kamo padakopon nyo naman sila liwat. Amo na nang ayo ta sa mga priso, hindi magpalagyo. Action Eden. Bisan buksan pang pirtahan, da please lang hindi malagyo ay maluoy kamo da sa mga jailers kag mga pulis tada. Action firing line. Action Eden. Yes.
mind you ha sa mga base may plano na blayban. Di imbis nga ang inyong kaso da isa lang. Gusto niyo gito duwa do dalok-dalok kamo da kan joke. Kagdumdumon sa mga priso nga hindi ini sila paguntatan kalagas ka pulis hasta nga madakpan ini sila liwat action eden. Correct. Tinamian ka muna forever na lang kamo manago. Correct gid ina ang imo kaso ni 9165 pila gid abi ka tuig ang sentensya sinibi sa imo. Pagkagwa mo mag-reform, ikaw abi dayon. Basi makatulod ka pa sa plea bargaining agreement. Mabargain ka pa dra kung kagwa kay mo or ni gani i-kwan ka to be i-transfer ka to sa dumanan o hindi may lain ka to nga life. For free nga pag-transfer yan hindi ka na. Damo na bin nag-drop pa lang sa custodial facility nagpulo-plagyo kay mo iya. Kaya hambalon taliwat hindi ka muna paguntatan kalagas ka pulis hasta hindi ko badakpan liwat action eden na amo na da action bright dapat gid ti kung gusto mo manago ka na lang forever do pamilya ko baga pa hindi pero ti syempre action bright kay we understand ang laye mo na ti dapat wala gina sila sang panaguan action bright nga hindi gid sila makita kag ang trabaho sang pulis ano how magpatuman sang katawhayan kag magpanglagas sang mga kriminal. Amo nang ila trabaho, hindi ka mo napakuntatan as hindi makitaan. Ayos sa Chileden. Correct, action bright. Kasi siyempre, iano na lang action bright. No? Kaya siyempre, nagapadan subong COVID-19 pandemic, imbis na mag-focus sa mga paano ways ba action bright nga mapabilin nga ti padayon yapon nga at least hindi mahadlok ito lang tawo or di makahangawa nga magwa diri sa palibot sa syudad sa Bacolod. Kiti ang aton kapulisan nagabulig kung action bribe, especially ang imagine permit ang facial mask, sang face mask kag physical distancing. Natunga naman ang obra imbis ng duwa ka personnel to nagbulig na disang pangrekorida. Natuo naman to sa lain naman nga concentration action bribe sang balita no. Namo naga. Okay, General Morden. Diri lang ta sa kuana, lieutenant lang. Sige. Inspector ko. Sige. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, Action Iga Naboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Kasi nagamonitor sa mga priso nakapalagyo. Bukas ang Action Radio sa pag-bulig sa imo, manage abi padulong sa police station number 2 or din gusto mo para mabalik sa normal ang sitwasyon mo. Las 8:56. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Patayon Aksyon radyo.
seryosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa servisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong kalintangan. Action Radio Philippine Standard Time, last 9. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Gina-endorse naton sa inyo mga kaaksyon ang DTX 500 o galiyon nato na pag-inom sini sa matagadlaw nga tanan. Kini may tatlo tanan ka anti-diabetic properties charantine nga napanubo sang glucose visin nga naga-controller sang imo sining blood sugar kag polypeptide nga may kaangay sa epekto sang insulin ining DTX 500. Para sa kompleto nga management man sang inyo sining liver detox, mag DTX 500 na kada adlaw, no? Kini siya mayara sang detoxifying compounds nga nagatinlo sang dugo kag atay sang tawo. Ini mayara sang oxidants o kon antioxidants pangontraya sa liver inflammation, cirrhosis kag sumuman cancer. Para mangin healthy ang liver, make sure nga to stay active man ang healthy and fit ang imo sining body, mag DTX 500. Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line. Sabay ko na lang mutan ba sa mga minsay, pasensya gid mga kaaksyon. Popod sa bugos nga puwersa sa Aksyon Radio News Department sa pagpanguna ng Aksyon Rex Cantong, Station Manager Suru na magbanwa sa technical side, we have Aksyon Hinris Pulgar. Upod man sa Aksyon El Rey Dutilios. Standby karon sa Aksyon Night Patrol with Aksyon Eric o kon Aksyon Marlon Hinavia. Kaginyo naman nabatian ang isa ka memorableng istorya sa Aksyon Firing Line, maghilibati tabuas sa amuman gihapon nga estasyon kag oras. Ini sa Aksyon Brian Morden, nagapasalamat gid. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Good night. God bless. Aksyon Radio. Life Extend. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon